Ginimbitar ni Senador Alan Peter Cayetano si Senate President Pro Tempore Sherwin Gatchalian nga makigsapol sa iya agud istoryahan kag mahatagan sang solusyon kung sino gid man ang Senate President sa ilang duha. Kasunod ini sa naging pagbago sa liderato sang Senado sang nagligad nga Hunyo 3 kung sa diin si Gatchalian ang nanging acting Senate President matapos nga duha ka adlaw nga wala nagpakita ang anay Senate Majority Block nga ginapamunuan ni Cayetano. Sunod sa pahayag sang senador, pagiliwat sa iyang Facebook Live kahapon, kung pagabasihan ang ginpakita nga 3 ka libro sa Senate Rules, Konstitusyon, kag pati na ang Biblia, 3 sige ang kinahanglanon agud nga mag-eleher sang Senate President. Gintawag pa ni Cayetano nga bogus kag peke ang nanginlihok sa pila ka mga senador samtang wala sila sa Senado. Madumduman nga nagapanindugan man si Senadora Loren Legada nga siya sa gihapon ng Senate President Pro Tempore matapos man ang iyang pahayag nga unconstitutional ang natabo nga binutuhay sa sesyon nga ginpatigayon sa Hunyo 3. I'll offer you a solution, Senator Win. Mag-meeting tayo, may naiisip akong solusyon. Mahirap umanap tayo ng solusyon kung sino ang tunay na Senate President kasi yung 3 libro na hawak ko ay nagsasabing yung legitimate Senate President, yung nahalal nung 13. No? By the way guys, let me go to that muna na mabilis. Ito, sabi po sa Philippine Constitution, hindi lang to sa rules, sa Philippine Constitution, nakalagay po dito, the Senate shall elect its President and the House of Representatives its Speaker by a majority vote of all its members.